komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado kita, weekend presentation. Diri sa aton sini nga pagpangalagad petsa 27 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kadasig lang no, katapusan na kita karon nga Sabado sa sining ika-11 nga bulan. Now, dalawang tulog na lang kag National Vaccination Activity or Drive nationwide. Diri sa Pilipinas ang aton bantayan. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati hindi lamang sa online kundi pati na sa on-air nga nagaupod na karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang aton countdown mayara na gid lamang 28 kadlaw ang nabilin bago mag-abot ang adlaw sa Pasko. Merry Christmas sa tanan. 35 kadlaw naman ang nabilin antes mawagtang no ang 2021. Kadasig lang sang mga inadlaw, kadasig lamang nagakabugras ang mga inadlaw. Tisunod nga kuano pag-abot sang petsa 30 makakas naman kita sa isa ka pinanid, isa ka panid sang kalendaryo agud i-welcome ang bulan sang Disyembre. Sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na kag nagaupod via Facebook Live amo man sa YouTube, good day sa inyo. Ano man nga oras inyo ginamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw, pwede ka mo dira magkapartisipar sa aton nga pagpangalagad, no? Pwede nyo gid i-share kag i-like ang aton program para man mabatian sa kag may baluan sa aton sining nga mga ka-aksyon. Amo nang rason kun nga ngati ang panibag-o karon no nga masami ginahambal kag ang amon sini direction diri sa Aksyon Radio Bacolod labuton ka sa amon balita kag serbisyo din kaman nga bahin sang kalibutan because of the internet, no? Sa advent sang internet tiamo na siya ang isa sang sa technology madasing na kita nga makalabot sa aton nga mga ka-aksyon. Tob-tob naman liwat sa alas 9:30 ang aton sining nga pagpangalagad sa inyo nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa national nga balita, no, ang dako subong man lang nga balita sa national, ti may ara na ang Pilipinas isa ini sa mga nasyon actually subong
nga nagapatuman na sang panibag-ong nga restriction or travel ban, no? Meaning, kung ikaw nagalin dito sa mga kapungsuran sa South Africa, hindi ka dali-dali na makasulod, no? Sa mga nasyon nga may ara sang hugot gihapon nga pagbantay after nga may ara sang panibag-o nga variant sang COVID-19 nga nadiskubrihan as dito iya sa Africa. Ti bilang pagpanghanda, no, sang Pilipinas kag iban pagid nga magkapungsuran, ang ila sini nga concern amo ining Omicron, amo sa gusto ni pagbasa ko kay amo ni siya ang bag-o subong nga variant nga dito na diskubrihan sa bahin sang South Africa. Siling ko walang humpay, wala man ni untat yung nga problema ginadulot sang COVID-19, no? Do pamatyagan kuya siya, doon na namitan siya, samtang nga nagalawig ang panahon, baw maluoy ka. Please, patapusan na kag buhian na liwat ang ekonomiya kag patawhaya na liwat ang paghulag sang mga pumuluyo. No, bangod sa imo sini existence, damo gid ang nagkalahalitan. Ang ekonomiya sang tagsa ka makapungsuran, ang nalamita kag naka-experience sang problema nga gindulot sang pandemya, ti subong ari pa lang kita sa gihapon, ikaduhanan ni nga tuig, pero ang kalabanan nga mga nasyon nga way pa iya makatapos, nga makasulbar lang nga kontrolado na, bisan kita mo, bisan ng DOH sa Pilipinas, wala pa iya subong sang official statement nga nagapalayag nga kontrolado na ang COVID-19. Naubutang balon ti it seems nga doon nabudlayan pagig kita sa pagkontrolar sang pandemya. Tinadong mo ontas ni dapat preparar kita gihapon amo ning rason nga diri sa aton sa Pilipinas, no, si Presidente Rodrigo Duterte nagmando sa pagpatigayon sang National Vaccination Drive. In fact, sa 3 days nga vaccination drive, 15 milyones ang gina-expect diri, no, nga target nga mabakunahan. Tilang ko'y karon na, diri sa lokal, istoryahan taman ang pila ka mga preparasyon nga ginahimo sang mga LGUs. Kumusta na subong, may ara na kita master listing, may ara na gid sang nagpalista, man hindi man yung pwede nga masiling haumon mo lang mo, nga mambalang okay sa sinang vaccination drive, makadto lang to kami do mo na nabla, kay base malugawaan kag hindi ta malabot ang target nga numero sa vaccination drive. Ano pagid, notice sa national ginsugdan na subong sang COMELEC ang first dialogue on anti-Marcos petition, ilang tawon taman ni, no, kagag kon politikang pagambalan ang sa nasyonal ang matabo gyapon sa kandidatura ni Senador Bongo mo ning ginalantaw tanan no ini matabo sa kandidatura niya o madayon gid kay no naga-atras abanti man ang isa ni kay bisan siya mismo nagambal, ay bisan ako nakibot nga ari nako di nga magapapili kuya bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Nablang hindi mo bla halin sa primero do why nabutang sa imo kaugalingon nga mo ginang imo plano, no? Lain nga posisyon ang imo i-target kung tani ti subong presidente ang dalaganan niya mo. Ang isa pa ganing istorya nga nagalagaw subong sa internet kag sa Facebook kundi nag-alyansa subong ang grupo, no? Sara Bongbong or Bongbong Marcos kag Sara, ang mga kalyado nila subong nagtingob, grupo ni former President GMA, grupo ni Irap, kagiban pang mga alyansa nila, ara kundi naginupdanay, do apat gid mo kadalagko nga mga political parties nga nagtingob subong para suportahan ni ang tandem nga BBM Sara. Ano man, nadukan sila kay Lini Robredo. Pabangkot na lang na, no?
ti daw ginahikayan lang ning isa ni, no? Pero subong daw matiyag ko, daw ginakulbaan man sila. Bangod nga, hindi man na madali-dali mo, ining si Vice President Leni Robredo. Take note, hindi lang ning duwang nagapapili, may harap pa iban, pero sige man ang libot tanan sa mga kandidato, sige man ang hila sining kampanya actually mo. Kaling tiway subong sang premature campaigning. Diri sa lokal na nung pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan, ang naglupok kahapon nga balita kag statement kag ginbuy-an sang leader sang Grupo Progreso diri sa syudad sa Bacolod, do mo ning top story of the day kahapon no? Hasta subong kadto kasakapihan sa merkado, amo ning ginaistoryahan ang deklarasyon sang Grupo Progreso nga naguntat o nagbugras na desisyon nga hindi na sila makig-alyansa kag hindi na sila magsuporta kay Congressman Greg Gasataya. Ginkakibot sa halos kalabanan kahapon, kabalo ka ang realidad sa politika mo ni. Ang senaryo sa Bacolod, even nga si Congressman Greg Gasataya, ang iya statement, no, dumduman yung nag-press con to siya nga ang iya stand subong for Bacolod City kon mayoralty posisyon neutral siya, meaning wise sa sang apinan bla. Tiambot na nga sistema, nga suno kay Mayor Bingno Nadia, may mga report nga nagasinulod sa ila, may ara sang mga leaders sa ground. Ti magabal ka ground inang sa komunidad nga naga-report nga daw kahilmonon, nagit siya nagwa na gidang kulor ni Kong Greg. Amo to nga nagdesisyon sila yang hindi na no? Hindi na magsuporta kay siling ni Mayor singa budlay ni nga amo ning sitwasyon. Ayos ati lantawon tani kay ang matabo mga kaaksyon. Nag-check kita kay Kong Greg since yesterday, why pagid siya makakwan, no, makasabat. This morning, nag-text siya sa aton, nga alang-alang anay, no? Kay dason nga adlaw siya, magapagwa sang iya official statement, tuhoy sini. Amo na iya ang politika, no? Kinanglan open-minded kita ni sa politika, hindi ta pagpadala buot ta kay kabalo ka, mayara iya tendency sa politika ya hindi mo ni ma-preempt kung ano ang mga development mo. Sa ulihi, pwede malang niya nga may mga political reconciliation, no? May matabo nga pagbalikay sa mayo nga buot. Ang mga lideres sa idalo, maupod malang na iya. Di ba? Mayara gani nga tendency nga siling budaw, mga pinatyanay na sila sa istorya nga daw portigid ang laslasanay nila. Pero magabot ang tiyempo, upod, mara sila gyapon, no? Kung hindi na magbunggoanay ang interest. May baloon ta niya. Kay parang may baloan ta ang update sini. Actually, subong, ang isa lang gid kabalantayan naton nga developing story this Bacolod. Kay ti mabukas ang Grupo Progreso kuno. Kung diin sila kung sino man nga kandidato nga suportahan nila, way pa man sila ka-decide, pero nung makuha sila yung kandidato, nga suportahan sa pagkakongresista. Mga update karon sa Commission on Elections sa ilang mga schedule of activities, tutukan taman. At lokad lang nga vaccination drive, amo ining hibaloon ng mga update. Sa Bacolod City, halos all set na sulo kay EOC Executive Director ang ila preparasyon. Now, sa province, ibaloon ta parang at least may panugyan nga mahimo mahatag man ang aton gobernador. Online sa hotline. Angot sini mga kaaksyon kay dalawang tulog na lang on Monday. Way man ni opisina, no special holiday. Aber ang way pa na nakapabakuna, abi paminsan nakamungadaan kay mo kamo desisyon ay for the sake kamo na lang na mag-contribute naton sa local government units sa probinsya man kag diri sa Bacolod para matapos ni tanan kabalakata kag malabot ang herd immunity. Joining us this morning is Governor Eugenio Bong Lacson. Gov, how are you? Good morning.
Good morning, sa mga nagpamati, mayong aga sa inyo tanan. Salamat, Gid. Gob, Lunes na, no? Dalawang tulog na lang, the vaccination drive, ipatuman diri sa Negros Occidental. Anong latest sa mong Gob? Kumusta ang mga tagsa ka mga banwa kag syudad sa bilog nga probinsya in terms of preparation? Well, of course, the province of Negros Occidental will participate in this 3-day vaccine drive na pinatawagin sa national government naton. But I always say, Aksyon, it is not only for these 3 days. It should be a daily habit already. Probably, mapahuway ta siguro Sabado, Domingo, no? But let's not just focus on these 3 days kasi syempre, in 3 days ang media aragid, no? There's really media mileage, so it will be covered all over the country. But let's not focus on this alone, no? As we said, and we admit that ang Negros Occidental is somewhat behind, no, as far as vaccination is concerned. I've already said before, ang target natin now for herd immunity is February. But ang good news is that very recently, kanami isang some performance subong sa province, no? Considering also that the province right now created nine vaccine teams, no? Okay. This is in addition to the local LGU's vaccine team, no? Okay. So our agreement with the mayor says for every vaccine team that the province can send to your area, please secure 1,000 heads, no? So if they can produce 1,000 individuals, our vaccine team will take care of that. In addition, as I said, the ilang local vaccine team, no? Okay. Realistically, we can do we can do 30,000 doses or jobs a day, no? For the whole province. Yes, although nga tikon nagtawonta ang ginhatag nga do quota o dapat nga target sang DOH dako sa numero because even Bacolod naman nagnareklamo nila nga 66,000 is enough for or tumad nga dako nga number for Bacolod. Di say man ni gyapon sa aton siguro sa probinsya nga tumad nga dako man ang target nila nga number nga gina-expect kay mo. Yes, I agree. In fact, in our latest Zoom meeting, which was called for by Secretary Anyo, our very own president, no, sa League of Provinces, Governor Velasco of Marinduque, nagmanifested siya, nagpaybalugid siya kay Secretary Anyo that yes, we will the provinces will do its best, no, in this 3 days, but nagpaybalo na siya na ang target is unrealistic, no. It is on the high side kayo, no. That's why, but we'll understand the national government really is still targeting December as the month that we will already reach herd immunity. But as I said, realistically, ang Negros Occidental, we're already looking at February, no. That's why, but still, no, we'll do our best. But I agree that the targets that are given to us, not only to us, this is the sentiment of everyone. Of course, except no sa NCR, kay tapos na sila, no. So, amo naman ang sentiments ang majority of the provinces. Yes. Finally, Gov, siguro ang imo na lang liwat no nga mensahe to the Negrosanon sa 3 days nga vaccination drive, those nga nagamonitor sa aton karon nga aga, ang imo appeal, Gov. Yesterday we received another sad news that there is a new variant na naman in South Africa. Okay? And they say that this could even be stronger than the Delta variant. This is more reason that why
there's really a need to be vaccinated. No, there are still a number of anti-vaxxers. You also have friends. You also have friends who are anti-vaxxers who got hit. No, let's learn from them. No, so again, if you, please do not waste this opportunity to be vaccinated. And at the very least, let's continue to protect ourselves by wearing our face mask, no? And avoid crowded areas. No? So we hope for a total cooperation of everyone, especially this next 3 days. But on the part of the province of Negros Occidental, we hope to continue this on a daily basis. Yes. Madaming ginasalamat, Aksyon Heart. Salamat gigov. Good morning halong gid permi. Aksyon Hotline. Ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Gov. Eugenio Bong Lacson, ti panawagan sa gobernador, opdanta ni, suportahan ta. Kamo dira nga nagamonitor, kabay pa, nga way pa mabakunahan, kadto na sa gindisignar nga mga vaccination centers. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No?
sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire on my part because the year nga nagsulod ko, nagdamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Mabulay na bidang kung saan
Kon kalingawan ang pagaistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kaya sa itong kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kaya na siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Grabe no. Damo na dayon ang mga mga maalam mula sa politika. Mayara man nga ti gulpiada lang political analyst after sang kung ano man nga developments politika. No, going back ulit sa Bacolod, itong natabo kahapon, nga pagdeklarar sang Grupo Progreso nga ginauntat na nila o kung wala na sila salig kay Congreg for the reasons nga hindi lang makita ng gusto nga neutrality sa tutuod lang budlining depende ni simo sa pag-appreciate kung ano ang pagka-neutral sa isang kandidato mo. And di kabalo ka mo ng pinakasubo gid sa tanan because ang politika maimon. Ang politika jutay tingki ni pwede nga imo sining nga ka upod subong masunggod kag hindi na magsuporta sa imo mo na kasimple pero at the end of the day kabay pa no nga mabakulod noon bangin maalam no sa paglantaw kag pagbinag-binag kung sinong ila suportahan sa palabuton nga eleksyon. That is why may mga amo na gani nga may eleksyon Daw kag ginatagan oportunidad ang pumuluyo nga magpapili. Subong may ara na mga ginalantaw diri since nga ang Grupo Progreso mabaton na sila kung sino tong congressman nga suportahan nila.
sa palabuton nga eleksyon tilang tawon tanikon sino ang mapalaron dira nga ma-qualify nga suportahan sang Grupo Progreso. Na amo nang balantayan ta kag ti kon bala sa piyak nga grupo kay amo ning gindesisyon sang Grupo Progreso bala si Congreg ma-decide nga mag-upod na sa kampo ni former Congressman Albi Benitez. No, mga balantayan ning nga mga update. Kay kung si Congreg magpabilin gyapon as independent candidate in PC, of course, ang yan national nga political party, ako nagapati, kung bisan na mo kahugot ni sa bahin sa Grupo Progreso, may magalisa giniya kag may ara sa mga tao, kag mga opisyales barangay, may mga individual nga Grupo Progreso, pero hindi mahimo nga wayas ang nagasupport man kay Congreg mo. No, eleksyon na siya. Sa diyan balantayan tani. Subong may aryo ang latest update actually. May mga may mga nagpagawa na sa statement. Ang kampo ni former Congressman Albi Benitez, nagambal siling niya sa official statement niya bisan diin man nga grupo kag anuman ang political nga linyada ni Congreg sa taya, siling ni former Congressman Albi Benitez, mabuto kuya gyapon siya, no? Siling man ni Vice Mayoralty Candidate, aspirant, Attorney Cesar Distrito, siling niya ti, ako yan nakita ko ang na-perform na bulig ni Congreg for Bacolod City, just like sa statement ni former Congressman Albi Benitez, ma-support man kuya mabuto kuya gyapon sa iya. No, bisan hindi pa siya mag-upod sa amon linyada. Na mo bla tiladawon ta niya in the coming days kon nano kay ton man hindi may mutig damo nga daan man si Congreg. Halimbawa, mga ospital nga napatukod ang mga project nga napasulod sa mga barangay. Na? Mga kapitan nga nagpasalamat siya, nag-appreciate sa mga nabuligan niya. Pero kati politika ni kung kaisa ang commitment mo man bla, no, kag ang imo sining pag-apresyar sa bulig nga ginatag sa isa ka kandidato bisan ano pumpanaya ka hindi niya madali-dali bayran sang kwarta man mo. Galing amo na normal na sa politika kag amo na ang trend subong loyalty to the party daw ay nako na yan nagasalig no. Kay diri sa aton sa Pilipinas siya kita mo di Christmas party na lang ang dawalos ay politiko nga nagkuha sining kuan mo nagparehistro sa Comelec. Halos tanan na lang matukod sa gagalingon nga regional, local party mo. Bisan sa national ang tawan nyo bla. May ara nga sulod gani sa partido, like for example, grupo sang nila ni Manny Pacquiao, kita mo gani, duaya ka paksyon. Antes ka tani nagsulod sa isa ka political party na insindihan mo na may mission, vision, ano ang tinutuyo sa partido, sa kayuan sa pungsod, diway gani na matagan, hindi gani nila malabot na, no? Kaya may mga kaugalingon man nga ang member na mismo, hindi sila hindi sila yan nakaangkla kung ano ang panindugan nila sa kuntani mangin commitment nila sa partido mismo. No, ang mga political party ni gin-create kag ginarehistro sa Comelec for the purpose nga ilang tawon sang tawo nga ina nga partido nami ni siya nga partido mga matarong nga ara da, di ba? Ina nga political party, isa na siya sang nakita naton nga ang ila sini nga mga program kag ang tinutuyo nila para gid kayuan sa publiko. Amo lang may mga partido politikal nga rehistro sa Commission on Elections pero tis Pilipinas way na naiya. O ano man nga partido at the end of the day do naglain ang ngalan sa partido, political party, do may mga chaos da, may mga hindi paginsindihanay, tukod naman lain naman nga party no, lain naman nga political party. Sa uli gani siling kumarehistro gani ng DMDT nga political party, damo ginadi.
damo gina ding member, no? Ang din mayo dito tabla na damo gina mapamiyembro da. Alas 8:49 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good morning lang kay Monteclaro Adrian. Good morning Aksyon Radio. Basi day off naman kamo boss kay hindi kay Lini Karaban ha. Daw halata how. Ma'am Adrian Monteclaro, kabalo ka subong eleksyon kwan ini mo. Kung ano man yung imo paglantaw sa Aksyon Radio Bacolod, actually kami diri kabalo ka political season subong. Tuduan talang kablakag painsindiyon taka. Nga ang eleksyon, once ka mag-umpisa na gani, bisan hindi pa kampanya, ma'am, may ara na ma'am mga balayran kakag obligasyon sa istasyon. Hindi niya kami pwede kami di nga masiling nga may karaban si kwanto kubiran mo. Sino pa bayaron mo di ma'am sa balayran? Kay sukton kami sa DCRH, ikaw mabayar? Amo na bala kung kaisa inang mga utok bala sa mga naghahamba lang. Sino may managing deklarar kami di nga ginasuportahan namon? As much as possible, critical kami ganistanan nga kandidato so that nga maintindihan nyo at the end of the day, imo na yung kinamatarong, pero kung balon mo yung Aksyon Radio, halata, sino gindeklara namon ng suportahan di? O, kag political season niya, ma'am. Para nakapaintindihon ang tanan nga network nga naga-cover kung sino man nga politiko nga nagkadto sa lugar da, ang mga interviews may ara na yaman balayran, hindi sa amon di dito sa nasyonal na Aslaga Balayad. Intindi ka na? Hindi na pwede nga karon si Aksyon Idin to may nagkaraban kadtuan niya kag i-report nga i-cover ito. Sino mabayad siya na karon si Iden? Inano ko imo yaman? Aksyon Hotline. Ginapaintindi ko lang kay para at least mangpanyo. Kadto to bala request mo ang mga TV station sir makaraban ko. Hindi na sila pwede magkadto to kay kabalo ka political season na ni. Kagamo na ang nagabuhi man sa business sang mga TV station, newspaper, kag sa media industry. Ang services na ginatag na sila, based na sa ginabahiran nila. Amo na iya, kung kami di may kaugalingon kami nga preference sa kandidato, ti amon man na iya. Di ba? Questionon mo ko gali kay ang napusuan ko, si Rastaman? Inano man? Hindi mayo. Kung napusuan kag ang akon nga padaugon niya karon hindi makuba ka padaog kay pariyo malang tatag isa ka buto malang ning aton mabulig ti pero kung nang imo bala nakita nga daw matarong opdan kuya gali questionon mo ya karon imo niya kinamatarong nga no pero kung nang balo mo ka nya kalata nagitsimo nga lain naka ay so sino pa bayaron mo ya sa mga coverages na may ara kami ma'am kwan may ara na ginapagwa tanan nga radio station may ginapagwa na nga kwan ginablang amo na siyang imoblay randa, rate card, umpisa na iya. Hindi ka na yung pwede, ma'am. Ay, abaw Aksyon Hotline. Daw, ari ho mga mensay, ginpensindi ko lang kay para blang mabalaan nila. Si Karatista, amo ning delikado nga ngalan sa Facebook, kay Karatista, sa iya mo, Josephine Trafanco, Alan Inoria, Glenn Rigudos, kay Primo Marlo Rastica, kay Kapitan Rastica dara sa Barangay Bukana. Musta da ang mga pangwaon da subong sa Bukana? No, okay man. Judge Mabel Marocon, good morning man kinanglan, ari ganiyo may nag-text linga, in politics, you can never be neutral or independent. Correct? No? Bisan ano mo tuod, amo na pinakabudlay, gid kung magambal ka nga neutral ka. At the end of the day, may mga strategy na ika pwede kasunugon sa piyak ka grupo. Inablang strategiya na iya mo nga paano kanila gubuon sa piyak to without knowing nga ikaw, abi mo ya, okay ka lang, neutrality nga ginambal mo, okay ka lang. Hindi kina pwede. Kabalo ka may mga tendency, nga yutay mo lang nga makita ka to karon lang sugataay, sumalagay mo sa barangay, sa isa ka grupo sa kandidato, hambal ka nga neutral, nagkumustanay ka mo nagulo istorya, siling isang taon niya tapat na. Tapat na? Ano pag neutral, siling nga kayo, siling isang kadawanan nila ito kag istoryanay? Aksyon Hotline! Amo na yes politika.
Salamat kita, no? What is important is common interest only. Correct na? Silining Kap Marlores, tingin na pa ba sa nagareklamo? Di mga G's mabayad ni siya man kag iyawan gini sa pamayad nya mapabaksin siya kuno. Oh. May mapabaksin ni sa Lunes. So, tiyan mo na importante pa vaksin ka mo. Aksyon Hotline. Ayos. Nung iban na pakarunan tani dugay-dugay, nawaryo, mga activities ang kumilik pakarunan ko na. Diri ko anay, kundi so much with the politics, lawig pa to, sa Mayo pa to, damo pa ning blayran sang politiko. Hindi, Aryo, si Sir Frank Carbon, may mga mayo sa balita. Siling nga may mayo kong balita si mo. Siling ko na, no, madugang mga mo biyahe, kaysa tutuod lang subong, lantawon mo, matamat, naginman mo, ginahalugan na gani ang mga travel requirements, ang mga travel guidelines, ti ang mga pasahero nagligad to nung nagamat-amat naman improve, ginpapos na basta fully vaccinated ka. Naong isa pa ginkabalantayan naton kundi sa bilog nga probinsya, duwa pa lang ka LGU ang nagpagwais ng executive order o mandate sa mga empleyado nila mo sa mga local government units nga kung wala ka imo sang vaccine, kung wala ka mabakunahan, ang Bago City kag Cadiz pa lang for the whole Negros, amo ni nag-decide niya why ka mabakunahan. Pwede kaya gyapon ka report sa obra mo, pero ang problema kay kundi subong may ginahimo nga disenyo ang LGU para nga hindi gid man expose ang tawo nila. Maubra ini nga semana, sunod nga semana wala naman, no? Paway lain naman nga team. Ang problema galing kay gusto sang gobyerno kay damo way man mabakunahan sa ibang mga lugar nga mga empleyado mismo sa gobyerno. With your respect to them, ilam na kinamatarong kay ti kabuhi ito ang ginaistoryahan mo. Now, ti may mga mando nga kung okay lang na iya hindi ka magpabakuna, pero ang problema mo lang kung mag-report ka sa duty mo the following week, sa kada duwa ka simana, mapa-kwan ka, mapa-RT-PCR test ka, submit ka sang negative nga result sina, di ba kung mo yung tag 4,000 kada pasulsog mo sang alingagngag mo kag ilong mo, ginasulsog na ikaw pambayad. Kaya mo na i-kwan mo to, i-present, ti karon kon ang sweldo mo, kaswal ka malang na sa isa ka banwa kag syudad, gusto mo lang ibayad ang imo balatunon sa isa ka bulan iyado sa sulsog sang ilong mo. Ti pa yun na nag-ubra ka lang to. May ubra ka man to, pero ti ano pang batunon mo kung nangutang ka sang para sa RT-PCR test result mo? Aksyon Hotline. May mga LGUs pa yan nga masunod din sa probinsya. Ang bakulod ginsek naton kay Executive Director M. Ang, silingati way pa man sa mayor yan nakapagwa, no kunano ang desisyon sina. Kaini nga policy, actually, statement ni President Digong mo. Sila nga hindi, dapat sila nga magre-report ni sila sa obra nila kung way nakapabakuna, amo na ang imuon, nga kinanglan, may RT-PCR test result, kag silang pagastuhon. Ti makasangkol kay mo yakon ang imo ginasaligan sa palangabuyan mo mo nang obra mo man nga nakasulod ka sa munisipyo kon City Hall. Ay kabudlay sina paminsaron. Aksyon Hotline. While nga kung magpabakuna kaya libre ang bakuna. Pero ay istorya kita ekonomiya anay. Ang mga fast craft kag ati ang MBCCI of course, ang ilaluyag sinigani nagligad mga tinuig dapat ang istoryahan mo ng economic recovery. Tigaling hasta subong ho hinali kagulpiada may pagtaas sa kwan bala sa cases. Ang travel guidelines liwat naman na nga magabag-o. Amo na gani siling ko kabay pa after holiday season way naman sang spike sa cases ang COVID-19 plus pa ya nga nagligad kundi apektado kita sa Delta variant to. Tining bag-o nga variant galing sa South Africa, hopefully hindi naman ni makasulod di sa aton nga maghalit naman kay mas dasig pag iniya kuno kumparar sa Delta. Ay na, numaning nga mga variant nga
Araw-araw pa niya si COVID, daway niya matakan sa aton. Sa totoo lang, ako abi, hindi na ko yung magalaganik balita ni si COVID. Galing for the purpose nga magkabulig kita sa gobyerno, kampanya, amo na gina-explikar ta, no kay katalakas ang COVID kung kaisa mo, kapin pang numbers nga ginalawag mo kadadlaw, may patay, may recovery, may na-infect, tiding kakita sina daw, hindi na taka-move on, sini kabuhi, nga ano ka, pigado pa subong. Aksyon Hotline. Patinot si Buena, ho, yung DTI, nagpagawa niya gani isang suggested retail price. Kaglain kay of course, given na nga may increases, mga yung guro man na prepara sa mga pagkaon sa Christmas kag New Year, Aksyon Eden, kung mga bulan palang guro sang akwan ay, no? Oktubre guro. Tigaling ka daw kumudlay mo sa ulog isang imo Christmas yung Oktubre, no? Aksyon Hotline. Pare, sa aton siningalin niya. Online sa hotline. Online sa hotline. Si MBCCI President, MBCCI Executive o Chief Executive Officer kag subong man sa PPCI Western Visayas, official man kag Tiwisam Operator, no? May good news ako, no? Karon nga ga, we have Sir Frank Carbon on the line. Sir Frank, how are you? So, I'm good. May nagaman sa tanan. So, imo. Ano ning good news, sir? Nano ba nagdamo nagid ang pasayro tada? Daw, amoy na. Daw, ang indikasyon namo sang duwan ni kasimanang lidad na monitoring namon sang pasayro, alin Iloilo, pasulod Negros, alin Negros, pasulod naman Tanay. Isa ka, daw encouraging namin, no? We will discuss yang na karon sa ekonomiya. So, when decide ang wisdom na magduwa na patrip, subong mayara ka isa. So, starting December 1, magduwa kita patrip na. Okay. No? So, may ara kita da isa mang karoro, may duwa man siya patrip, so 4 na. Plus ang ato, contact club, ang roro, pag-picture, maghapos na din, no? Ang pagkadto pakarita ni Ilo, Panay, Negros, ang pagnegosyo sa ang aton ng trabaho, magpakadto pakarita, nakapauli na sa aton pamilya diri sa Negros, kung sobra ka sa Ilo. Ano naman Ilo, mag-ubras Negros, makabalik man po sila. Okay. So, ang aton schedule 13 December 1, mahaling kita sa Ilo, alas 6 ng aga, mabalik kita sa Iloilo alas 8:10. Alin sa Bacolod, at sa Iloilo naman, mahali naman kita alauna 10. Mabalik naman sa Iloilo, alin sa Bacolod, alas 2:50. So, liton ko, ang departure sa Iloilo, alas 5:00, alauna 10 ng hapon. So, may isa sa agay, isa sa hapon. Alas 6:30 sa aga, tag alaon sa hapon, alin sa Iloilo. Ang alin sa Bacolod, naman is alas 8:10, tag alas 2:50 sa hapon. So, bali duwa, sir, sorry to but in duwa na naka-unit subong inyo. Isa lang. Isa lang. Ang trip lang ang gindubol, ang trip lang nila galing gindugangan, pero isa lang ka-unit, kaya po lang nagabiyahe. Isa lang, oo. Ang kapasitin kaya sang schedule, kaya sang speed sang schedule nga timing po di isa lang. Duwa ka round trip. Okay. Saan ni siya nag-umpisa, Gid? 2 weeks ago. Nagtungod sa isa pa trip. Oo. Okay. So, mid-November, ito bilang November 16, nadunduman mo, no? Nga na level 2 na kita, like level 2, so good kita to. Oo. Amo to pag umpisa, isang isa ka unit kapag biyahe, pero ang double trip na ni bilang kung saan nyo naging sugdan? Wala pa, December 1 pa. December 1 pa. Kung mo ini siya maumpisa pa, ang effectivity niya December 1. December 1, Okay. para sabi ba, alert level 1 na lang kita gani. Sabay pa. Despite sila, ang pasahero, sige na pakadto pa kare. So, very encouraging na. Oo, nga, ang tao, gagwa na, pag naganegosyo.
Okay. Trabaho din mo, oo. So, in short, ang kwarta, circular na sa duwa ka isla, Tamay, Tag, Negros. Munang kinanglanan ta, circular ang kwarta para nga magdamo ang trabaho. Pag magadamo man ang mga sildo, magadako man ang sildo nga sang aton nga mga empleyado. Ito mong daw kwan lang ang siya kasi manak is pagbuwa lang imo, dato nila naman nga tao, dato si manak ginakon lang. Naotra lang. Oo. Yes. So anyway, most probably do amo na ang aton expect starting December 1, pero diri sa Bacolod City sa province, sir, ang sa MBCCI nakadiscuss kamo may plano kamo nga iyon halimbawa kundi may ara kita gina patuban gyapon nga curfew kag likurban, may mga ginpapanaog nga mga regulation. Ano man, may plano ka mga mag-request sining nga medyo haluganan ni siya? Number one, gid, ang curfew. Ang balan mo kung halugan mong curfew, meaning more business hours amon sample SGs. Ang province also. So kung imuon mo alas 12 tanan, uniform, but signal we have another 2 hours sa Bacolod na business, tag another 4 hours outside Bacolod. Okay. Meaning more business hours, more revenue, chances are. No? Ang na sa ang paglantaw namon. At the same time, ini ang bansang liquor, consumption sa public o mga restaurants sa elite na lang. Kaya balan mo, ini ang liquor, kabalaw mong kita nga Pilipino, mga kita may inom kita labi na yung Japan-Yapon. Ako ni nga negosyo namon itong gabi. Okay. Almost ito nga sa amon hinta, halin sa liquor. Pero kaman damo gid palahubog, no? Palahubog pala inom, no? Sila ko sa damo gid pala inom. Hindi na siya pala inom, daw manihat pa lang. At sila, isa nagtuon mo nga antik man napon, malo servisa, no? After pa nga napon, malo brandy valley, manihata na. At sila sa nagtuon, so may aragi man na yan nga mainom gita ako ito, no? Pero as a general, maluya bitang upod sa panyapon, sa may alcohol, no? May lo servisa, or may lo soda, or wine, no? Amo na? Ako na, ha? Nakabalo ka naman istilang hindi ka servisa kung sa ka ginom, no? Gani man. So mali ina siya nga iayo nyo na sa province kay sa Bacolod City by December. By December nga ang curfew himuon na alas 12, uniform na lang sa probinsya para hindi sila magsalang aton nga mga empleyado nag-obra sa Bacolod nga aton istar sa Gua. Tapos sila italitan. Dalagan sila. Okay. Alas 9:07 na, lantawon ta na, kay December pa man aktualin nila nga iayo sa province. Pero anong paglantaw nyo man sa public, tiyo na gid man nga medyo halugan ang curfew ta, o dulaon na gid lang man ni, nga makapinagusto na lagaw ang tawo. Ay, matyagan ko ang Bacolod City, dugurudugin buyan, storil ang kalabanan kung tugutan ng away na curfew. Sir, sorry na utod ang linyata. Yes, sir. Go ahead, yes. So, December, aside from the curfew, liquor ban, ano pa gid ang mga posible ayon nyo? Hopefully magtayo yun na kang hindi kita mapiktuhan sa bagong variant, bla? Actually, amo lang nga may ginaayo namon. Kay kapanilag magamit na hambal mo nga bago nga variant kay daw ara na ganit mo Hong Kong kay kabalo naman Hong Kong Pilipinas so hindi lang malang na kung tabukon sa aton mga paglalakpak so kapanilag magamit na hinay kay subong ang aton nga pangabudla isang duwa ka tuig daw nagbunga na alert level 2 na lang kita kasi alert level 1 man kasi kinanglan dipindihan pa din na hindi na tikuan ang aton mga video mga leaders sa official sa Banwa na kung ganito hindi kita magbalik that amo ng number 1 nga obligasyon sang aton nga mga official sang aton nga Banwa. Okay. Pero kinangman aton nga kooperasyon, no? Una-una gid, ang unang nambal mo bla,
na mapagbakuna gid ha. So ginaidiyahan man sa mga mayor ka kung paano nga makabakunahan ng mga empleyado, no? Okay, mayo na kita namon at least si Mayor Bading, very good. Si Mayor Yulo, no? Okay, as you said, gapay pang sundo na sa iban na mayor na kinanglan ang mga ilang empleyado, bakunahan gid. Amon yung empleyado, bakunado gid tanan. Hindi kami magpasugot, hindi ka po bakuna. Kung mo 100% gid ang inyo mga employees nga nag-comply nga nagpabakuna. Hindi kami mag-alaw. Kasi namon, kung hindi ka mong pabakuna, mamasakit ka mo, wala kami empleyado, anong pag-abrit ka? Gani. Masira na gilang kita. Oo. Kung ginanglan, dipendehan yung inyo obra, kung ginadependehan yung inyo obra, ginadependehan yung kumpanya nga nag-aataglimpis ang adlaw-adlaw nga kwan, no? Kinanglan yun. Conforme man sila kasi libre pa libre ka pa, may obra ka pa, ano pang gusto mo, no? Gaglain kay siling ni Presidente Tigong niya ini maiway nagapabakuna sa uli kung mag-report sa obran la kinanglan every 2 weeks kuha sila RT-PCR test result i-present ikaw niya magasto hindi iya pagsakdagon kapin pa sa government. In short, it's just saying hindi ka na lang maubra, right? Sa mo silday, bayad mo lang sa RT-PCR test na libo, na? Okay, 4,000. Pero, anyway, by the way, ato bala sir ang natabo nagligan nga daw nag-confuse ang mga nagapalauli from Manila and other part of the Philippines. Bangod to sa espasto may na-settle naman na subong, okay naman na. Pero may mga experiences mga member niyo nga na-share sa inyo da? Why gid kay kami mismo amon empleyado pag ang amon membro sang mga PCCI and PCCI gina-require din namon plus din namon kamo permi kamo yaga travel tungod sang nature sang inyo obra, no? Masaylo ka sa Cebu, masaylo ka sa Oro, masaylo ka balik Manila, bakit ka nang bakulod? See, you have to comply. You have to comply with the requirements ng LGU. Na sila nakabalo mo, actually, they're not only protecting ang area nila, they're protecting us, they're protecting our business. Can you imagine, one morning we'll find out, nagbalik sa alert level 2? Gani. You have to protect yourself, you have to protect our business. So what is that, Okay. Especially sa mga unrestricted pagig ang Bacolod, you go to the windows ang for expat, it's unrestricted, very easy to get it. Nagtotay, ninamon gani, nagsiglanong kami ni Governor, Bong Lacson, kaya ang Governor, ang imo ginabuhat is a very minor na inconvenience. Pero, sang aton pangabudlay na duwa na katuig, hindi that. O kinangano namon, sisingamon, ang whole business community, you will encourage it to comply. Wala din man, kaya napakuan mo lang mo, sadali lang mag-go-expat mo. Especially kung hindi ka lang mag-binotig, no? Ikaw mag-binotig ka, balik ulit. Kag hindi ka mag-fake. Kag pakita to ni Provincial Administrator Attorney Revilla sa akon, ang fake na bakuna, fake pagig na passport ng mga mundo. Oo. Grabe, no? Speculation yung variant dito mong kisling namon, we have to comply. Exactly. Ano mo lang among balaan, ni gusto, pero at the health issues, ang control ng spread ilan na kwanto, we have to help them. Yes, sir. Anyway, sige, ma-update na kami sa imo in Sabad time kung may arag man mga development. Salamat ki sa time nga ginatag karon na aga, Sir Frank. Art, mga vitamins mo. Yes, sir. The whole Philippines, I think, is already 40% lang bakunado. Most likely, regular sa aton sa Negros. Kasi mo na, no? That's still very low. So, that's why nag-abot na sa simpo ang aton mga mayor. Mas lang kung di ka mo babakuna, submit ka mo every other week. So, through the radio, encourage ko din mga yung kita, no? Bulletin yun, encourage ko din na. Kaya biskan mag-travel ka Panigilo, apos kung bakunado ka, okay. Vaccination card lang, tag ID, lahat ka na. Pero kung wala ka, vaccination card,
RT-PCR test ka man, sir. Hindi mo 200, 300, RT-PCR test mo, lebo po, hindi ka na lang. Gani man. Anyway, Sir Frank, salamat sa time mo ginatag karon nga ga. Anytime, Ada. Thank you also, ha. Pasalamat ko maka-announce sa isang dugang sa biyahe. Salamat, Luwasard. Salamat. Aksyon Hotline. December, starting December 1, may mga additional nga trips. Isa man ang yapon kabarko, pero ang pagtaristari, siya pagkato sa Iloilo, pabalik ni Bacolod, at least nagdugang ang ila sining schedule of trips. May nga gadira, may lang nga pagmonitora sa kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., pare may nga Alex Lucena, Wilin Aguilar, Fernando Hormiliosa, Ma'am Homa Lumina, araman si Ma'am Vanessa Starmayo, attendance na siya kuno. Nagapacheck attendance siya sa bahin sang Minnesota State sa USA. Araman Anabel Fernandez, Fernando Bongbong Narciso, Malin Lobrico, Wilmar Diaz, Merly Gonzaga, Alan Castro, Rol Laspar, Romulo de Vernagracia, Marlon Radin, Lorenzo Saison, Diding Alojamiento, Maricel Balicas, Ilad Padigos Sagitap, Jod Jean Gons, Robert Roma, morning lang kay Jeline Amar Roma, halin kay Helen Ledesma, Idilaos kag sinanay Sabel sa Victoria's Monitor man. Jocelyn Songcomedia, sweldo mo kulang pa sa swab kon pabaksin ka libre. May lang nga pagmonitor man dira karon nga aga ko sa kay Maylin Devilos. Thank you gid Maylin Devilos. Si Toto Berto Gerson Inday Maricel Marandi. Upod dira kay misis sa monitor sa karon nga aga. Araman si Maria Luisa Albay, Hana Mitchala. Ay, galing way nagikot tiyempo. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo,
Radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Yari na, may winner na kita karon niyang aga para sa aton sining sa Pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Yehey! Ari na, hello, may aga. Hello? Hello. Ay, mayong aga, ma'am. Si Aksyon Art, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sino gani? Si Teresita. Teresita. Ma'am Teresita. Ano pilyedo mo, ma'am? Giliena. Teresita Giliena. Taga diin si Ma'am Teresita. Sa Taytay. Taytay. Bacolod City. Sa diin nga Taytay na sa gani? Saka Katilingban. Ano nga banwa? Syudad? Ay, Bacolod. Punta Taytay. Sa? Ay, papunta Taytay. Punta Taytay. Okay. So, Ma'am Teresita Giliena, pila edad gani, ma'am? 58. 58. Bao kanibuhi na si mo ikaw ginang mapaskuhan ko karon nga gano sang 500 pesos sa kaluan sang Aksyon Radio Bacolod. Ma'am, padayonon mo gid monitor sa Aksyon Radio, ha? Oo, mapamati ko, sir. Wow, ate, sige. So, congratulations sa imo. Hulaton mo lang, ma'am, no, nga mag-text da ang admin nga ang reference number nga mag-claim ka sang imo prize. Oo. Congratulations, mama. Aksyon Radio Bacolod, gidang imo monitoron permi. Oo, sir. Sige. Salamat. Congratulations. Thank you, good sir. Sige. Good morning. Morning. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1! Ayos, sa wala pa magabutan dira, may chance pa kamo. May nabilin pa nga mga inadlaw. No? Kay Carmila Culantro, Arcobilano John, or ex-John, Johnny Barayuga, Ma'am Jinky Jalagdon, thank you so much for sending 50 stars. Edwin Pantaras, Lorna Diligencia, Morning Man sa imo, Prince Hope Ligaspi, kag Christian Alpandan. Jinky Jalagdon dira. Ma'am, thank you, Gid. Ang iban di ko nang gid malabutan, no? Ako lang mabilin sa inyo, karon yung weekend, kinanglan pabakuron
May nakita time dari sa aton nga pagpangalagad. Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. O na sa balita o na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,